Ginabalabagan kagula ginasuportahan sang pila ka mga opisyales sa probinsya sang Iloilo ang plano nga paghalin sang port sa syudad sang Iloilo. Suno kay 4th District Board Member Rolando Rolly Distura, isa pa lang ka proposal ang ilan na baton nga halinon ang pantalan sa syudad sang Iloilo gikan sa banwa sang Dumangas sang Philippine Ports Authority o kon PPA. Pahayag ni Distura, mabudlay paminsaron kung sa diin magaagi ang 20 tubtub 40 ka footer nga container van nga nagalabay sa dalan na magluwas lang kung may pagatukuron nga separado nga dalan o kon viaduct gikan sa National Highway padulong sa pantalan. Dugang pa sa natong dan hindi pa feasible sa subong ang among nga plano gani nga mas maayo kung paayuhon o kung i-improve na lang ang pantalan sa banwa sang Dumangas. Number one, balanta man ang traffic congestion nga matabosin na diri sa syudad sa Iloilo. Would you imagine ang mga tag 40 footer nga mga roll on roll off ng mga truck nga di karga tag 10-20 wheelers na yan nagalabay. Din mo na pagyon unless you will construct a separate skyway or viaduct from the national highway going to the port. So I believe these are just suggestions. Inisigat K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo number 1 na kita K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.